Online sa hotline. Online sa hotline. Pakarulan ko lang mga update, unahon ko lang anay kay magluwas sa sining mga preparasyon parti pamahog sang Omicron variant. May resolution kahapon nga ginduso sa konseho si Councilor Inisito Novero, parti na niya eleksyon. Galing kay siling ko may nagligan, may nagpanawagan, pero ang eleksyon kung tani, may grupo to ka siling nga ipaiwat na ng eleksyon, di tanay pagdayunon. Hotline. But joining us this morning is Councilor Inisito Novero, ang chair sang Quarantine Center Action Team. I-check ta sa iya kay ang City Engineers Office tulo hingagaw na tuliwat, repair, pagprepara sa mag-quarantine facilities tas Bacolod. Kumusta na subong? Councilor, Happy New Year. Good morning. Kumusta ka? Maayo gid sa kaluoy sa Ginoo, Action Art, kag happy year ahead for all of us sa Action Radio, sa aton mga palangga nga tagpalamati. Madamo nga salamat kay ang bugay sa Ginoo, tup-tup subong, padayon, buhi kita, kag maayong aton kahimtangan. Yes, salamat gid no sa time. Sir, unahon ko lang ni Black kay kapon kita ko sa mga balita no, actually ang the top story of the week sinisang why ko kay nag-hibernate kitak dali. Parti basura and all, pero diri ko anay Omicron kay mas importante ining bag-ong development since nga kapon 16 cases nagbalik ang Bacolod. In terms of preparation sa mga facilities, especially isolation and quarantine facilities, nga last time ginpasiraduhan, ano mga preparasyon ta sa mong councilor? Actually, Action Art, nagligad lang Martes, naghiwat ako meeting sa akon mismo nga team, no, sa quarantine and isolation team. Bunga ni isang meeting agin patawag man ni Mayor Bing kag ni Vice Mayor Elcid sa EOC. So nag-meeting kami, gin-treat ko nga ako nga team dito sa Pilicia sa New York Street. Present with me si Dr. Miraflor, ang aton City Health Officer, si Dr. Pornan, ang aton DRM Head, ang si Chief Engineer Loben Sibalios, representative office ng City Engineer's Office, ang aton Assistant Division Superintendent, Mr. Peter Galimba, kag ang ila officer sa DepEd man si Mr. Teddy Hicalde. So nag-meeting kami to, nanungod sa atong quarantine team, and gin-reassess namon ang ating situation. And let me just report to you the following. No, number one, sa Subong, out of nearly 20 quarantine centers nga ginagamit naton sa nagligad nga tuig, kag siyang nagligad pag nga 2020, Okay. duha na lang Subong ang aton ginagamit. Kay bangod nag-reduce ang infection sa COVID-19 sa Bacolod. Amo ni ang AL Jaime, where we have about 6 na mga gina-quarantine, 6 people, kag ang sa Medalya, where we have about 40 na mga ginapang-quarantine. Pero Okay. receding ni ang number nila, nagadyutay until nga matapos ang ila quarantine and isolation period requirement. Kabay pa nga after this, wala sa may magdugang, kag mahit naton ang aton ideal target of zero infection sa siyudad ng Bacolod, kabay pa mahumana, kabay Okay. mahal nga makaako. Pero, that's why gininvitar ko dito ang sa DepEd kay preparation ini na siling naton, wala sa payan nga nagadyutay ang infection, but because of the new variant, ang Omicron, basi lang kay may na-discoveryan diri nga isa mo infected sang Omicron, although healing naman siya kag wala man sang daw kulpaan kada. Pero siling namon basi pa lang mag-surge, nagluyag lang namon magpasiguro nga ang mga eskwelahan nga gingastuhan na nato ng brigad ready kag available sa gihapon. So gitagaan kita sang commitment kag pasiguro halin sa DepEd nga pwede gihapon nato na magamit mga quarantine facilities. Kay wala na naton ginagamit sa ganing South Hill. Wala na ginagamit. Ang aton Midway nga may aircon, wala na naman na ginagamit. Subong ang ETCS, wala naman. Duwa na lang gid subong ang Jaime kag ang Medalya. Okay.
So, ina sila sumong tanan nga mga facilities that you mentioned, especially ining more than 20, masiling naton nga kung na preparado na ni sila tanan, nakadtuan na check na gin, nga in case kinaglanon nga gamiton kag i-open, anytime pwede. Yes, but tagaan namon request si Engineer Loben na libuton gihapon like ila ni Dr. Fornan ang mga facilities nga pwede gihapon magamit, reviewon kay man ang problema action art amo nino. Let me just report to you, maya na mabalaan nyo kaya mapalayag sa kaanginan, matagaan man warning kag panumdom ang mga nagagamit pala kag ang mga nagagwardya kay may mga nagakaldula kita mga electric fans, Ay, tason, may nagakaguba nga mga bahin, and then ang mga principals naton, salamat sa ila cooperation, but request lang palihog nga kung wala pa sang official declaration na hindi na gid na magamit ang mga partitions nga ginapanghimo dira sang aton mga personnel, hindi na nila anay pagkupaon. uy, Kay may iban nga hindi naman mabasol sila kung kaysa kiti eskwelahan ini action art correct. kag may araman plano ang aton mga principal, pero ang ako lang request nga kung may plano gid man kamo nga gamiton liwat kag i-remove kung kubaon na mga partition pabalon kita agud Okay. nga ang aton personnel mismo ang makadto dira, agud nga hindi man magkalaguba ni nga mga materyales, pwede lang liwat mabalik ba? Kay ginagastuhan ta nimo, ginagastuhan naton ini. Okay. So, palihog lang kay amo na nga libuton namon naman diwat. Sa dumanan for ejemplo, mga plato ka mga electric fans na nagplatula kay ang kawatan dito may nagabantay, pero ang kawatan ginabantayan lang nagabantay. Sus, bantay sa lakay gali magamuna. Oh. Ha? Siling ko, mahilang gani kay hindi bantay sa lakay, nga gabantay amo mismo nagapang kadi. Kundi may kawatan gid yan, nga gabantay mo ginakuha nila. Yes. Oh. Salamat po nga hindi ang nagabantay. Kay kung ang bantay sa lakay ba o budlay. Ang nagabantay, kag nadakpa na to ang kawatan sa dumanan. Ay, May tuod? iban pagaling hindi pa naman yung paggamit. I-request lang ang gina-quarantine, be gentle also with the facilities. Okay. After them, may masulod naman da ka magamit naman. Kung maguba na, i-repair naman na, mahulat naman na for some time until repaired and ready for use again. So, amo na siya. So, ginareview na to, ginalibot naman nato ng ating quarantine and isolation facilities for purposes of utilizing them should it be necessary. Aha. Okay. So at least inaiya sa team mo okay na gid subong kag set up sina ang mga personnel nga kinanglanon if needed to be open to be reopen, at least preparado na kita iya sa city. Yes, ang siyudad niya ready. Ready na. Amo na ang pag-open ng sa tuig, immediately si Mayor Peña, Vice Mayor Elicet, nagtawag na meeting. Kay hindi kita dapat mag-complacent. Amo na ang principal nga ginapadalagan sa amon. Hindi kita magsalig nga kung mo nag-reduce kita, salig kita, then bakalugan tang aton health protocols. Hindi kita mag-ready, agoy, kadelikado sila. Masasala-sala kita, mas magpanik kita kung maglapot naman ang agkas. But may God continue to heal us and spare us from whatever variant that may come. Okay. Now, facility is one of the main consideration and one of the main preparation na gina-set up sa city. But as part of the committee nga tigabugos sa ginatawag naton nga EOC and of course sa Quezon City, sir, why pa kamo nakadiscuss in terms of pagbag-o abi sa mga travel regulation? It was not discussed yet sang committees ninyo dra? Ang amo niya committee ba nag-discuss na bilang bahin man sang EOC policy ang atong travel regulations amo maghihapon kung naling ka dito abi sa Manila o anywhere from the Philippines kadto ka diri sa makari ka diri sa Bacolod by way of airline or aeroplano, yes pass, then ang imong vaccination card.
Okay. Amo naman ang requirements subong. Aha. Tikon alinya sa buwa naturalmente pagabot na dito sa Manila o Cebu, may quarantine period man nato sila. I think ang sa Manila, Temiro, 5 days, 7 days diri sa Cebu. Pero daw ginimo naman laliwat subong siguro 14 because of the new Omicron variant. Okay, So okay. matapos na to nila yung nila quarantine, kag kung mag-negatibo ang ila dito nga test result, they can now come home. Mhm. Kung bakulod lang yung hambalan, ang requirement natin, simple man lang. Hindi natin luya pabugatan ng aton mga travelers to the city, especially ang mga homecomers. So, ESPAS, kag ang ilang full vaccination. Kung wala sila vaccination card, inang na negative ang PCR test Okay, within okay. 72 hours. Okay. So anyway, hopefully may mga update ina within today coming from the EOC about check manaton and of course from the mayor. Sir, ari ka na gid lang man isalot ko na lang ni kay I understand may ara ka ginduso nga resolution hindi niya connection sa COVID kundi parte ni sa balikan ko siya no in a short while kay may resolution kahapon na ginduso sa council si Councilor Inisito Novero. Ini nga resolution nagainyo sa Comelec